Ang masunod nga magpapakita sa interpretasyon sa Curacha Dance, sa amo naton pinigugma nga Vice Mayor, Honorable Melvic Chi, papadisan na liwat sa naton most popular matron 2025, Miss Irene Javier Tan. Tukal, maestro.
Salamat, Vice Mayor Chi and Miss Aileen Tan sa iyo maupay nga interpretasyon sa Coracha Dance. Ang masunod naman niyan nga mag-interpretar sa Coracha Dance, amo nato SB member, Honorable Noel Aoyang, papalisan maniwat sa naton Hermana Mayor 2026 nga si Miss Rona Rena de los Reyes. Tungalo, maestro.
Dako nga salamat, Noel Auyang and Miss Rona Reyna de la Sre.